Ang sisig isa ka pagkaon nga Pilipino nga ginahimo halin sa tinadtad nga baboy, pirmi halin sa ulo kag atay sang baboy nga ginatimplahan sang mga panakot. Ginapa-crispy ang baboy kag pirmi ini ginasirbi sa sizzling plate. Ang sisig maaslom, saboroso kag may gamay nga kahang, gani manamit kag paborito sang madamo. Pirmi ini kinakaon upod ang kanon o kun bilang snack nga may imaw nga ilimnon. Ang sisig paborito sa madamo nga restaurant sa Pilipinas tungod sa iya na tuhoy kag manamit nga sabor. Ang sisig isa ka pagkaon nga Pilipino, so sisig is a Filipino dish nga ginhimo halin sa tinadtad nga baboy made from chopped pork. Tinadtad is chopped and then pork is baboy. Pirmi halin sa ulo kag atay sang baboy, so usually from the pig's head, ulo is head and atay is liver nga ginatimplahan sang mga panakot, seasoned with spices. Timpla is season and then spices are panakot. Ginapa-crispy ang baboy kag pirmi ini ginasirbi sa sizzling plate. So pirmi is always or usually, and then ginasirbi is serve and sizzling plate. So this is usually served on a sizzling plate. Ang sisig maaslom, it's a little sour or tangy, savory, malasa or saboroso, kag may gamay nga kahang, a little spicy. So kahang is spicy, makahang. Gani manamit kag paborito sang madamo, making it everyone's favorite or loved by many. Pirmi nga ginakaon upod ang kanon, so usually this is eaten upod with kanon is rice o kun bilang snack, so it can also be like a snack or a merienda nga may imaw nga ilimnon together with drinks. Ilimnon, imaw is together with. Ang sisig paborito sa madamo nga restaurant, so sisig is a favorite in many restaurants in the Philippines tungod because of sa iya na tuhoy, because of its unique and delicious taste. So manamit nga sabor, when we say manamit, that's delicious, and then sabor is taste. Ang sisig isa ka pagkaon nga Pilipino nga ginahimo halin sa tinadtad nga baboy, pirmi halin sa ulo kag atay sang baboy nga ginatimplahan sang mga panakot. Ginapa-crispy ang baboy kag pirmi ini ginasirbi sa sizzling plate. Ang sisig maaslom, saboroso kag may gamay nga kahang, gani manamit kag paborito sang madamo. Pirmi ini ginakaon upod ang kanon o kun bilang snack nga may imaw nga ilimnon. Ang sisig paborito sa madamo nga restaurant sa Pilipinas tungod sa iya na tuhoy kag manamit nga sabor.